Malipayon nga adlaw sang Sabado sa inyo mga utod ko kay Kristo. Dayawon kag pasalamatan naton ang Dios sa sining bag-o nga tion nga kita ululupod sa pagpamati kag pagpamalandong sa pulong sang aton Ginoo. Kabayng ang akon pangamuyo magpalapit sa imo atubangan o Ginoo. Dungga ang akon panawag sang tabang. Mangamuyo kita. O gamhanan kag maluluyon nga Dios, ipahilayo sa amon ang kanangid nga kalautan, kag amana ang amon lawas, kag ang amon kalag. Agod mahimo namon sa hilway nga tagipusoon ang imo nahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 1, tubtob 8. Sadto nga panahon, si Jesus nagsugid sa iya magintutunan sining palaanggiran sa pagtudlo sa ila nga dapat sila magpangamuyo permi kag indi magpakaluya. Sa isa ka banwa, may isa ka hukom nga wala nakakahadlok sa Dios ukon nagatahod sa mga tawo. Kag may babahi nga balo sa sadto man nga banwa nga wala patay ang kadto sa iya nga nagasiling. Buligi ako batok sa akon kasumpong. Sa malawig nga tinion, hindi gid magbulig ang hukom, pero sang ulihi nagsiling siya sa iya kaugalingon. Bisan pa nga wala ako nagakahadlok sa Dios, kag wala man ako nagatahod sa tawo. Pero sa iya kasabad, tingwaan ko nga mabuligan siya. Base kon matak-an na ako sa iya pagbalik-balik diri. Kag ang Ginoo nagpadayon sa pagsiling. Pamati ninyo ang ginsiling sang hukom nga di matarong. Karon, hindi ba lang ang Dios mag-aapin sa iya kaugalingon nga mga tao nga nagapangayo sa iya bulig sa adlaw kag gabi? Magapabuyan-buyan bala sa inya sa pagbulig sa inyo? Nagasiling ako sa inyo, mag-aapin siya sa ila sa gilayon. Pero kung magkari ang anak sang tawo, makakita pa bala siya sang pagtuo diri sa duta? Mga utod, sa aton Ebanghelyo, si Jesus nagasugid na hanungod sa balo nga babayi, nga walay untat sa pagkadto sa hukom, kag iya ginapatihan nga tama ang iya ginahimo. Walay pagkataka ang iya pagbalik-balik sa hukom, agud makuha ang iya ginapangabay. Ang madalom nga mensahe sang palaanggiran, amo ang kasiguruhan nga kun kita nagapangamuyo, nga may mapinadayunon nga pagtuo, ang aton maluluyon nga amay, indi magbalibad sa aton ginapangabay kag ginapangayo. Ang ekspresyon sang pangamuyo, amo ang kaalwan sa aton isig katawo. Kun ang aton pagkamapinangamuyoon, nagadala sang madalom nga pagtuo, ang Ginoo padayon man nga magapanghikot sini sa aton. Ang aton Ebanghelyo nagapadumdum sa aton nga mangin mapinangamuyoon kita permi kag indi magdula sing paglaom. Kasubong sa mga balaan, ang aton mga santo kag santa, wala sila nagauntat sa pagpangamuyo, kag wala madulai sang paglaom. Tungod ang Dios wala man nagauntat sang iya paghigugma. Ang imposible sa tao, posible ini sa Dios. Hindi kita magdula sang paglaom sa anuman nga aton ginapangabay sa iya. Magmangin mapinadayunon kita sa aton pagampo kag pagpangamuyo, kay wala sang imposible sa tawo nga nagalaom sa grasya kag bendisyon sang Dios. Magsalig kita nga may dako nga pagtuo sa grasya kag bendisyon sang aton mahal nga Dios. Ang Dios padayon nga nagapangagda sa aton to persevere in prayer. Sa aton pagpalapit sa Ginoo sa pagampo, iniisa ka oportunidad sa pagtubo sa aton pagtuo kag pagsalig sa Dios. Ang sabat sang Ginoo sa aton mga pagampo
magaabot sa husto nga tion kag husto nga higayon. Indi kita maguntat sa aton pagpangabay sa Ginoo, basi sa tion nga maguntat kita, amo na iniunta ang paghatag sang Ginoo, kag mamis naton ang grasya. Ang aton pag-persevere sa aton prayers, ara gid sa aton advantage. Kay ini, magpasiguro nga ara kita nga nagaredy sa pag-abot sang Ginoo. O Dios nga amon amay, himua kami nga magmapailubon sa paghulat kag pagpadayon sa amon pagpangamuyo. Nagatuo nga ikaw, magasabat sa amon mga ginapangabay. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Tinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Diyos. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Ano ang ginatudlo sang balaan nga kasulatan, nahanungod sang pagtuga sang kalibutan nga makita. Paagi sa pagsaysay sang anom kaadlaw sang pagtuga, ang balaan nga kasulatan nagatudlo sa aton sang pagkamalahalon sang gintuga nga kalibutan, kag sang iya katuyuan, nga amo ang pagdayaw sa Dios kag sa pag-alagad sa bug-os nga katawhan. Ang tagsa kabutang nagasandig sa iya kaugalingon sa Dios nga gikan sa iya. Nakaangkon sang kaayuhan kag kahimpitan nga gingamhan sang kasuguan kag nagakaigo nga duog sa kalibutan. Ang katisismo kag ang pagtuo. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo,
tungod sa pandemic COVID-19. Ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalikan sa na alas 4 sa ngaga. Welcome mga kabinas magpalagad sa iyo Platungtunan Bombo Reports First Edition pang Sabadong edisyon sa iyo Platungtunan Petsa 13 na kita sa bulan sa Nobyembre. Ikadua nga Sabado sa 11 nga bulan tuig 2021. Kamusta na good morning sa aton mga sakay sa aton si Matag Palawati sa aton si mga kabombo. Aga pa nga nagbulog tawa sa ikabukusan nga 61 kay mga kabarangay ni Surat sa Bacolod. Of course mga sakay naton mga kabombo naton sa mga banwa kasunod sa kabuusan sang Negros Occidental. Mga Negros anon, Bacolod non, nga nakatutok na live sa aton sini FB sa aton sini YouTube channel. Di masabayan sa Pilipinas, di mabayan sa kalibutan, makita na nila, mabatian na siningagahon. Ang aton papalagan sa iyo Platungtunan Bombo Reports First Edition mga kabanan. Of course, aton pa karon aga nga makuturan nga nagapulo pangapi na sa makapurukan kag kabarangayan o yung mga senior citizen aton nga ako sa makapian sa mga merkado. Mga tindiras, volunteers naton karon nga mata-mataman nga masako-sako Presidente mo ato sila nga mga manugbaligya dira sa may Libertad Public Market. Aga pa mga kuan naton dira volunteers. Aga pa na nagabulog to, aga pa nagka-cater sa mga kotoraton nga, aga pa man, nagapamanaklon sa aton sila merkado publiko. Mga mangisda naton dira, ang mga manugbaligya isda, mga manugbaligya sa karne sa aton sila nga mga merkado. Good morning! Welcome na dira, pagpangalagan siya Platungtunan Bombo Reports First Edition of course naton sila mga driver nga, aga pa makarong kabulog to, preparara man diwat, balik biyahe, balik pasada siling Sabado. Pisarula sang opisina sa ato sila mga pampubliko yang mga talatapan o mga garden duty natin harap pa karon sila tag sa Maria responsibility o nagarobing-robing pa sa ila siniya nga mga ginabantayan nga mga edifisyo. Of course, mga kapulisan naton, barangay tanod naton nga nag-check yar pa sa ila sini nga AOR Area of Responsibility mga kabinan. Welcome na dire pagpalagad siya Platungtunan Bombo Reports First Edition. Kapo nyo tagsari kasabado sa ngaga, Bombo Dennis Rubica. Na mga balita ang aton gapadamon mga balita ang inyong batihan silinga kagahon sa aton siniya mga nagapaw ng mga balita lokal ang Negros Occidental kasunod sa Bacolod as of kapon wala pa sang kandidato nga nag-file siya sini withdrawal kag substitution diriya sa aton sini nga probinsya. Sa dugang paginaton nga mga balita national kon balita lokal magkimanan
ang mga kapulisan sa Banwa sing Ilocano la pagyapon sa may matudlo nga suspek nga responsable nagsulod iya sa bangko nga nagtaban sang kapin 1.3 milyones pesos. Dugang paginaton niya nga mga balita lokal ang 7.5.9 bilyones pesos nga proposed provincial budget sa aton siliya nga provincial government ang ginalauman nga maaprubahan na sang saguriang panalwigan sa maabot nga Martes. Kag 3 ang arestado sa drug bypass operation kahapon sa hapon sa may barangay 30 diriya sa may sudad sang Bacolod. Ang aton sili palibot sang Bacolod karon liliunta sili nga kagahon mga kabinan duaga pa nagtupa ang ulan. Apang daw gid katag daw mapaang-paang aton sili nga kagahon. Liliot na karon sa pila ka mga balita mga dulong sa patrol si kagahon na po si kay Bombo Liani Minardo. Sa mga nagapauna nga mga balita nasyonal, mga balita aton sa palibot niya sa pungsod anay ni Secretary Romulo Niere. Gindumilian karon sa Korte Suprema nga mag-uyat sa anuman nga posisyon kung pwesto sa gobyerno. Matapos nga napamatud-an nga liable siya sa ginpasaka kaso siya nga grave misconduct angot sa 329 million pesos nga NBN CTE deal. Ning NBN CTE deal chimpo pa na ni anay Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. Samtang PNP Chief, bago ka ng PNP Chief, General Leonardo Carlos, nagpahayag nga mangin intensibo pagkailang yamuon nga kampanya batok ya sa illegal nga droga mga kaminan. Iyak ron na illegal drugs campaign ginatawag yang double barrel finale. Sa balita naman natin niya gikan sa luwasang pungsod, 3 ang patay, 15 pilason. Sa isa naman kapag sigabong, paglupok, ginapatayan nga bomba sa isa ka moske dito sa may probinsya sang Nangarhar sa may pungsod, Afghanistan. Sama na mga balita ng aton batihan, balita inyo may mayon siling aga pagpalagad siya patutunan Bombo reports first edition mga keberan. By the way, sa aton dira makaturan sa aton nga mga auto naton na sa may Banwas ang Kanduni. Kay Sir Ray Dirabo, aga pa nga nagabugtaw, aga pa nagmonitor. Sa aton siniya pagpalagad sila nga kagahon na siya patutunan Bombo reports first edition mga keberan. Di kita na yan, kita magkuha sa pila ka mga balita, especially Leon, tekro na nga senaryo sa aton sining nasyonal nga pamolitika o ikamusta naton nga mga kandidato nga nagapulo palipday, nagapulo palipod, tapos matamwa man re kay trasado man nagpungko dito sa pwesto sa Malacañang. Di kita na isa mayong balita sa aton si mga turan sa aton sining mga suki nga mga tagpalamati sa aton paday nga pagpanagtag sa aton papremyo sa Wanto Panalo Part 20 promo mga kaibo kadamo sulod na sa duwa ka semana malawig na nga mga pagpanagtag naton sa mga papremyo di sa Wanto Panalo Part 20 promo mga kaibanan madamo na negosyanon, damo na baklod nun kag nationwide linibo-libo na ka mga Pilipino ang nagbaton sa ila sining premyo adlaw-adlaw, regalo adlaw-adlaw, Pasko adlaw-adlaw mga kaibanan nga kiti adlaw-adlaw kapanagtag kita sang balde-balde nga grocery kag cash mga kaibanan. This one to Panalo Part 20 promo, araw-araw balde-balde pa premyo na may cash siyahan pa mga kaibanan. Sa mga negosyanong kag bakulod nun nga nakabaton na si inyo sining premyo. Do ka namin, do kaya kaila si inyo siniya nga adlaw-adlaw nga gawi. Kaya tiara, may 500 pesos cash ka mo, may grocery goods ka mo nga valor 650 pesos. So nga itong sining winner, tagsa ka na may 3 kita mga winner ginawag ginatagaan na ito sang padya, valor 1,150 pesos. No? 500 pesos cash rin, kag 650 pesos nga worth ya sang grocery goods. So sa Lunes
Another week naman kita, so good naman kita panagtag sa aton sini nga mga pa-premyo sa nato na adlaw-adlaw Paskwa. O dire sa Bombo, Radyo, kag Star FM. Tag sa kada may tatlo kita ka mga winner, Lunes, Tubtob, Biyernes. Nato nga tagaan naton sang premyo adlaw-adlaw mga kaibigan terrible. No? Sa lingkod mo sinta Paskwa sa bulan sang Nobyembre. Mas manami pag ng Pasko sa abot ka Disyembre 25 kaysa ato sinigrando sa 1 to Panalo Part 20 promo tayo may isa naman kita ka mangin milyonaryo. Sino naman na yan? Ay kas 34 nga mangin milyonaryo sang Bombo Radyo. Sa malawig kag madamo nga mga promo sang Bombo Radyo. Sa maabot nga Disyembre 25 ikas 34 na niya nga milyonaryo. Ngayon nga milyonaryo sang Bombo Radio Philippines. Mangin milyonaryo siya kay mangko niya ato sini 1 million pesos cash nga grand prize sa ato sini grand draw sa 1 to Panalo Part 20 promo sa maabot na iya nga Disyembre 25 ba Paskwa gid ba Sabado ina nga adlaw. Sino ayan base diri mahalin naman sa may syudad sa Bacolod or probinsya sa nga Negros Occidental o samtang nga nagapalapit kita sa adlaw sang Paskwa sa adlaw sa ato si Grand Draw, dihulog ka mo danay wa. Kaya adlaw ya managwa mga gwanta, mga sabwag kita ya sang grasya, adlaw-adlaw managtag kita ya sang regalo para sa inyo mga kaibigan. Diri sa Bombo Radio kag sa FM sa 1 to Panalo, Part 20 promo. So, magluwas sa aton siniya nga grand prize nga 1 million pesos sa aton siniya maabot nga Grand Draw. May arap pagkikita, baka damo pagkikita sa mga papremyo, pwede nyo dyan makuha. May apat pagkikita katag 50,000 pesos nga iga panagtag sa ka-rehiyon. Sa buot singon sa Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region, sapat ka mga rehiyon, may magadaog tag sa ka-rehiyon sang isa ka 50,000 pesos. Kag, may arap pagkikita tatlo ka mga winner, guaranteed prize per area. Sa tagsa ka mga lugar may stasyon sa Bombo Radio o sa FM, may tatlo pag hindi magadaog, anong dag-on nila. Kung third prize winner ka, magabutan ang imo watunon nga padya, 5,000 pesos. Second prize winner naton magabaton sa 10,000 pesos cash. Kang first prize winner naton kapyot or mag-angkon sang 15,000 pesos nga cash prize mga kaibigan. Di sa Grand Draw millions of pesos pag cash prizes sa ato nga panagtag. Lakip na din kong 1 million pesos nga grand prize nato na mga kaibigan. No? Sige, para maangkon ka mo sa padya, maging makuha nyo sa natabla, ma-enjoy. No? Ini nga mga panglawag nato nga mapapremyo, alin sa ato sininya daily winners, tub-tub sa ato sining grand draw. Of course, magpadala ka mo, maghulog, magpadala sa inyo sining interest sa 1 to Panalo Part 20 promo. Mga kaibigan, kadamo kita sa mga proof of purchase nga pwede ninyo magamit. Na mga proof of purchase nga aton nga kenlanon, siling naton kuan na siya ang mga unod dya siniya magamit nyo. Ang aton nga himuon nga proof of purchase ang iya lang putos or ang man nga serbisyo ng inyo siniya nga mangkon. Kangay abisang produkto sang Silver Swan. Take ko magsiling ka produkto sang Silver Swan. Amo na mga produkto yung nagapasabor, kapanamit sa aton sining mga linuto. Bas 20 subong agaw. Unaga pasabon na magkalokalo. Butang mo pinaksyo. Lutuon mo pinaksyo abisa Silver Swan sukang puti. Sarap asim. Pag ang kalokalo, butahan mo sang Silver Swan. Wow, sarap all-in-one sining. Siguradong wow at sigurado busog-usog yung pamahaw mo sa bungaga. Pero ang puto sila, hindi pagyaboy, gamitan nga proof of purchase. Silver Swan sukang puti o Silver Swan wow, sarap, all-in-one seasoning. Anong imo nyo Are isa lang ka-empty stand-up pouch or label sa Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sa Silver Swan wow, sarap 8 or 4 grams. Pwede na nga mangin proof of purchase mga kaibigan. Dinamit na linuto mo, ganado na membro sa pamilya magkaon. Of course, kung nagaluto ka, bekrenderya ka,
mabakal imos ni pagkaon, o may entry ka pa din sa 1 to panalo par 20 pro, may tsansa ka pa nga magdaog sa ato dalagko nga mga cash prices. So pwede niyo magamit nga proof of purchase. Of course, hari diri ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Tagsa nimo kapag bakal sa anumang produkto sa Orocan, makitaan nyo naman na. Halin sa balde, labador, mga bulutangan pinggan, bulutangan dabayo, kadamo, no? Sa mga produkto sa Orocan, nga mapuslanon, durable, kag presentable. Ngayon nyo, yung mabakal ng mga produkto sa Orocan sa mga suki nyo nga mga department store. No? So, tagsa ka mga produkto sa Orocan, may arain na sang sticker nga nagatapik, or pagbakal mo sa produkto sa Orocan, may arain na upod nga coupon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. So, ang gamiton nyo daraya, isa lang ka sticker sa Orocan or isa lang ka coupon, ang gamiton nyo, tagsa ka entry nga inyo siniya nga mahimo. Simple lamang kabinan. Ang mga purchase na to. Of course, ari man diri ang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. No? Sa mga teenager, tayo mo na yung uso nila para maghamot bala. Gamit ka mo sa Rexona. No? Pero yes, nga sudlandera mo na gamiton yung proof of purchase. Kaya nga isa ka empty sa shade sang Rexona Dio Lotion sa bisan anuman nga variant or isa ka empty regular sa Rexona o kon junior roll-on sa bisan anuman nga variant pwede gina nga mangin proof of purchase. So simple lang imo nyo sa mga inabitan nga mga proof of purchase para mangin entry isulod ina sa puti long size nga sobre, selyuhan mayo ang inyo sa nga sobre, magsilita selyo, either butan nyo scotch tape or butan nyo da sang sang staple nyo, ang inyo sining envelope, ang kuan bla ang babas envelope no kay sinaton sa kadamuon sa aton entry kay ginaukay baluskay mga base magkalahulog, magkulang bala ang required nga proof of purchase kanugon, no? Kay tagsa nato niya kapag bunot sa inyong entry nga gina-consider naton mga winner, gina-check ina sa aton DFA representative, no? Kon FDA representative mga kaibigan, no? So kung kulang dira sang required number of proof of purchase, diskwalifikado ina. So kanugon, base grasya na tayo para si mo, madisgrasya pa, manakilan silyado gid inyo sini tagsa ka sobre. Sa guwas ng sobre, sa left upper side, butang kompleto ni mong ngalan, ay mong address, wayo pag ibutang mo da contact number, then ibutang mo da imo sini nga proof of purchase, butang mo da ang week number, kag permahan mga kabinan. Kada entry kada sobre, dapat may perma gina ninyo. Kaya po isa na sa importante, ang ma-verify ta nga kamo ginaiya ang winner mga kabinan. Then sa right side sobre, ibuta ato sa promo title 1 to panalo par 20 promo care of Bombo Radio Bacolod. Then hulog na din sa mga drop boxes malapit sa inyo tagsa iya ka mga lugar sa Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, kadri sa palibot iya sang syudad sang Bacolod mga kabinan. Orderi mismo sa atong studio Atong diri studio bukas 24 oras, Lunes to Domingo, including holiday. So anytime today pwede inyo mahapit, malabay, mahulog inyo interest sa atong studio. Atong nga drop boxes, arilas dalom sa atong sininga grahing area. No? Mas mapos pagid para sa inyo sa paghulog sa inyo sininga mga entry. Of course, siyempre magpamati from sign on to sign off. Kaya anytime today, in between sa atong mga public affairs program, sa atong mga dramas, magalawag kita dira sang aton nga winner tag sa kadlaw. Ligo winner aton tag sa kadlaw tatlo Lunes, Tob, Biyernes. So sa mga malawgan nga mga winners, meron na kamo sa anom ka oras sa pag-claim sang inyo sininga premyo. 6 hours after nga lawag inyo siningalan, amo nang limit ginatag aton sa inyo sa pag-claim sa inyo sininga padya. Kaya kung hindi inyo ma-claim inyo sininga premyo sulod sa anom ka oras, forfeited nina, hindi nyo na makuha, magabot kita another winner. Nga among tagaan naton sang nasambit yang
premyo. At gusto ka mo nga ang grasya nyo para sa inyo, mangin bato, ang kwarta, madisgrasya pa. Para hindi madisgrasya, ang premyo, magpamatigid kay paglawag sa iyo singalan, ora mismo kadto ka sa stasyon, imo mabaton ang imo sini nga premyo mga kebenan. So sa kabusa sa ato sini promo 1 to panalo part 20 promo nationwide kapin 6 milyones pesos nga balor sang pagpamadya ang aton nga iga panagtag sila to nakasugod na kita panagtag adlaw-adlaw. Guasin daw may regalo kita may pumasko kita adlaw-adlaw para sa ato sin makaturan especialmente sa mga maoko nato nga tagpunawati mapisan nga magpadala sa ila sini nga mga entries mo kami sa ko kadamo na sa mga auto naton nga nagbatong grasya adlaw-adlaw bangod sa ila sini pag-entra pagpadala sa ila sini entries sa 1 to panalo part 20 promo sang Bombo Radio Philippines kag Star FM. Sige mo dano pa nahulat nyo aring grasya daw simple lang himuon nyo jutay lang pangabudlay hindi mga pangabudlay magimo entre grasya na ang bueltada mga kebenan. 1 to panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 43 minutos na ang nakalabay sa takna nga alas 4 sang kaagahon mga kebenan. Antes atong kanton si Bombo Liani Minardo sa mga report mga kebenan. Dili kita na i-blabla tayo. Ito kasi subong adlaw mga kebenan Sabado, no? A day, 2 days before sang adlaw, gamon ang deadline ginatag sa Commission on Election sa mga kandidato naton sa mga political parties nga mag-withdraw sang ila sining certificate of candidacy gin file sa itong talikdan nga una nga semana sa bulan sa Oktubre or either mag-substitute sila sa iban pa ngilang kandidato. That's Monday, no? November 15, mga kabinante, subong kwanta Sabado, Nobyembre 13, bukas subong, no? Ang mga taratapan sa Commission on Election, sa aton provincial office, sa aton city or municipal offices, mga kabinan, no? Sa gusto dira, basta may iban dira nga nagadwa-dwa, mag-withdraw na sila sining kandidatura or base may aral sa partido nyo, nga may ibulos ka mo sa inyo sining kandidato, may tiyempo pa mo sa mga adlaw, kag sa Lunes nga adlaw mga kaabinan. Kadto lang mo sa inyo sining mga local Comelec offices mga kaabinan. Pwede sa ato niya sa probinsya Bacolod, so far as of kapon, wala pa yan sa may nag-submit sang ila siniya nga withdrawal or certificate of substitution sa Commission on Election Office sa provincial level, sa city or municipal level mga kabinan. Atong ginabantihan subong sa national level. Kay terrible subong niya ang pagkuan mo kung sa mga salakyan ga sumpit ng salakyan mo sa malaba nga highway. Paglabot is punta, gulpi lang, mahinaynay ka. Kay maliko kay gali. Mga kabinan, tinabalaan ta naman, sa Inday Sara Duterte, from mayor sa Davao, nag-withdraw, nagsumpa sa National Party, Lakas MD. So, na doon dumako, Lakas NUCD ni sa mo. Sa dalom sang pagpahuna sa ito ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Isubong siya manigapo ng nagapamuno sinasabit yang grupo. Anong plano mga kebenan? Kahit isubong may mga ginawa ganing mga balita nga base ko na mayara sa ginatawag nga term sharing. Anong buot sa sinyo sa term sharing? May pag baylo-baylo. Mga kebenan kasi ikuti elected officials niya fix nila term. Hindi ka ngay sa ginatawag yung House Speaker ka, Senate President ka, unang isa ka tuig kang tunga, ikaw daw Senate President, kaya sa may eleksyon tayo, ikaw naman. So siniyang mga
posisyon, elected kaya, hindi naman pwede nga kung napredian ka presidente. Silingkati, kung ang presidente bla 6 katuig, ay siling term office, di may pwede nga, sige, pagtapos so 3 katuig, ikaw naman, di pwede mo straight na yung 6 years nga term ni mo. Anong ginatawag nga galutaw karon nga may ginaduso nga term sharing mga kabinan. In between kuno sa kay Bongbong Marcos kag Sara Duterte. Ining term sharing nga ginatawag may ara sigita nga Sara Duterte Carpio Bongbong Marcos nga tandem. Busingon sa Sara ang presidente for the 6 years sabi. Si Bongbong vice presidente siya after 6 years. Si Bongbong naman Marcos ang presidente. Si Sara naman panaog vice presidente. Daw mo na na nagalutaw nga mga balita. Proti as of kapon sa kampo yan ni presidential aspirant Bongbong Marcos nagagwaya ang report nga wala siya kung hindi siya amenable sa sining propose nga term sharing in between sa ila ni Inday Sara Duterte. But silingon niya, biskan ano matabo ya, makuanged, wala iya sang pagpanaog iya si Bongbong Marcos. Madlagang siya presidente, no matter what mga kabinan. Amo na balantayan naton sa national level kasi likod sa Lunes. Lunes ang katapusan nga adlaw sang withdrawal kag substitution mga kabinan. Ti si Bongbong Marcos matag na yan nga nag-file na siya sa kandidatura mo as presidente sang Republika sa Pilipinas. Si Inday Sara Duterte gin-withdraw na iya siling gin-file nga si COC as mayor iya sang syudad sang Davao. Ang pamangkot, ano nga posisyon iya siniya papilian in national level? Sino iya siniya nga buslan? Aw pa na yung ang palamang ko tanong karon. Amo pa na hindi matag sa mga pumuloyo. Pero dependente si Marcos pag-file pa lang niya sa COC iya sang first week ng October, presidente na yung pailan niya mo. Ang pamangkot ko sa mga pumuloyo, kung mag-upod gimani ang taga-norte, kag taga-sur, si Inday Duterte, Davao, si Marcos sa norte, Ilocos, mga kamanan, boss lingkot mag-upod ang norte kag sur, paano ang tunga-tunga? Tiga mag-upod man kuno ang Leon kag ang Agila, ang pamangkot na sino ang magapanguna? Ang taga-norte? Mabisi lang iya taga-sur? Or si Inday Duterte ang presidente, si Bongbong Marcos ang vice presidente? Pero definitely kahapon, sinato na mo nagwa yung istorya sa kampo ni Bongbong Marcos nga hindi siya amenable sa anuman nga ginatawag nga term sharing nga sila to ti Duterte Marcos. TPO yan nga kung example, magdaog man si Duterte as presidente after 6 years, PO yan nga madanaog naman siya as vice presidente, masaka naman si Bongbong Marcos as vice presidente kasi naton after 6 years, sigurado pa yan nga kung maglagang presidente si Bongbong Marcos, madaog sa presidente. Iyan yung mabutang siya sa bintaha, disbintaha mga kabinan, sa munit ko ng pinaka-latest, nga hindi amenable ang grupo, grupo ni Bongbong Marcos sa sining ginaduso nga term sharing. Pag term sharing, Duterte Marcos, mga kabinan, muna ginalantaw sa national scene, mga kabinan, ang Duterte Marcos kuno. After 6 years, ti Marcos Duterte naman, Puti at tagya, klaro sa grupo sa taga-norte, nga hindi niya kuno matabo. So definitely, dyan sila to, ano man yung senaryo, take it or leave it, hindi si BBM, si Bongbong Marcos, iya sila kandidatura sa pagka-presidente sa Republika sa Pilipinas. Iti mabalanta na, kasi lingko
sa sulod sang nabilin nga 3 ka adlaw sugod subong, masiling tati everything is fluid pa na iya. Mabalaan ta na sa pag-abot sang adlaw sang Lunes. Ti base subong adlaw, madeklara si Inday Sara sang iya siniya nga kandidatura kung sino man ang buslan dira or base sa Lunes, mga last minute, last hour, base da mabalaan, ano ang mangin dangatan sa kandidatura yan ni Inday Sara Duterte. Kaya subong ang gagawa nga balita, posible matandem sila ni Marcos mo. Puti, way pa. Kaya way pa opisyal nga deklarasyon. Kung matandem man sila, tisilin ko sino mapangibabaw, sino ang maikadwa, muna bla, sino ang ma-presidente, sino ang vice-presidente. Kung mag-upod, ginman sila mga kabinan. Kaya tingin ko ito na, on mo ni. Siling ko, norte kag sur mo. Alin sa northern parts ng Pilipinas, si Marcos, Ilocos, si Duterte, si Mindanao, sa Davao. Muna dang ginatanaw, boss din ko, Aguila, kag Leon, kuno ni mo upod, boss din ko, Baskog norte kag sur mga kabinan. Iba na yung iba ng mga presidential aspirant, si Manny Pacquiao to, naligan nga adlaw yan, upod na to yan nagkadto to sa Malacanang. Doon nag-isturanas na ko to ni Presidente Duterte. Ang asandamlag pa, terrible man ang World War sining duwa. Terrible man ang away habuyana sa istorya ni Pacquiao kag ni Presidente Duterte mo. Ano, yan ang patimaan sining pagkadto dito ni Pacquiao sa Malacanang. Sang tinlikdan nga adlaw. Kahapon to, sa kasal sang bata to ni Kwan, ni Bong Revilla, tanan nga mga Kwan, tanan nga mga politiko. Si Bongbong Marcos kang si Inday Sara Duterte, partner pa to. Kay pila pagid kilala nga mga politiko sa pungsod, dito ni Trilipon kahapon. Kasi lingko, base gina sarswilal nga, ang pumuluyong Pilipino. Pakulo pakita lang, daw nag-inaway ka mo, binangigay ka mo dira, parte sa pwesto sa maabot eleksyon. Indeed, gilaya, may mga istoryahanay na kamo ni Abida. Nga, sa katapusan, amo manigapon nga tandem mga ito ni Muuno. Tingwa sinaya, ang mga bumulutong Pilipino daw ginahimo ng tarso. Ginahimo nyo lang yung mga Pilipino, yung nga daw kwan, manugtanaw sa inyo siling ginahimo nga sarswila. Amo nang guwatak ron, duway ka malayakwan, way sa ingi patod kapaturan. Kung mapapili ka to barangay tanod, deklarar kung da ka barangay tanod pa. Hindi kayo malipok ka pa yung papili ka litiya barangay kagawad. Amo sabong nakatabo sa aton national nga senaryo. Ay kung kwaon na to sa mga lokal, sa mga banwa, syudad, probinsya, duway ka katabong kangayos ni. Sa national senaryo na niya, ini mga pulo panago pa nila, substitusyon pa nila. Kasi nito ginainto nyo lang pumuluyo. Ginainto nyo lang ang mga Pilipino. Pila na kasiglo, pila na ka-eleksyon, pila na generasyon. Nga ginainto lang sang pila ka mga politiko, kita nga mga bumuloto, tiabot ayan, may minilyon pa ka mga Pilipino nga maintuan. Mga kaibanan, tingin ko bisan sino pa da mag-inop danay, pag-abot sa adlaw ya sang pinilay, depende man agapon sa mga indesisyon niya sa pumuluyong Pilipino. Di ba? Man na yung pinakaklaro da. No? Sa gapon Pilipino man na kita mag-gapon ng mga desisyon. Kasi kita mag-decide kita wisely. Desisyonan ta kung sino naman nga mga personalidad ang aton sinibutang sa rendas ang paginahom sa aton sininasyon. Halin sa Malacanang, papanaog sa aton sini nga mga banwa kag syudad mga kaminanti. November na ta, December, pagka January, masugod na ta political season. Ay, yung mga incumbent public officials,
Hindi mo na makitaan sa ila tagsa ka mga lugar. Masako na sa ilang galikuan, ilang mga banwa bla. Sa munisipyo da, sa City Hall. Hindi mo na makitaan kay masako na libot sa ila sining area of jurisdiction. Iba sa pagsugod sa mga campaign period. Di siling ko, kuhan pa kamuya, incumbent ang magyapon ng mga public officials. Kinanong pa sa pumuloy ngayon sa mga serbisyo. Kaling kiti, sa pila lang di man tanan gid nga mga politisyan. Mayroon man kita nakilala nga mga politiko yung nga sincero man serbisyo sa ila sining pumuluyo, sa ila sining nga mga constituent, ang serbisyo ara man. Makita man ang serbisyo, may agi man ang serbisyo. Pero may pilay ang politiko nga maging serbisyo, pero wisyo lang ginatag sa mga pumuluyo. Mga kaibigan, hindi man tanan. Lingko kay tidamo man niya sing mga leaders kita nga sincero man niya. Ang serbisyo pulo. Pila man lang ni sila, nga daw ginainto lang nila lipok lang pumuluyo. Di mapainto pagkitaliwat. Mga kaibigan, maintuan pa kita sa masunod nga 3 tuig. Maintuan pa kita sa masunod nga 6 tuig. Kung gusto nyo pinto, kamulan niya pinto, mga kaibigan, kay damo mo niya sing wais na subong nga mga Pilipino. Nga magdesisyon niya ang para sa kadamaan nga serbisyo. No? For the sake of majority natin yung pumuluyo. Muna niya, ilang ka para sa pila grupo, para lang sa isa ka sektor, or para lang sa pila na katawo, ang pagserbisyo, dapat para sa mayoriya nga pumuluyong Pilipino. Sa muna balantayan so good subong adlaw Sabado, until sa Lunes, sa senaryo sa ato sini nga national nga level. No? Kasi lang kuya sa ubos siya, ay manikatabo ni mga substitution unless nang guro kung may mga nag-file na si COC nila nga nagkalatigpo, nagkalapatay, or nangin invalido, mga kipanan. Amo na tidak na masulod ang mga substitution in local level. Kaya sa local yati, balanta naman niya, pag-file mo na, mo ginaya. Pag-file as mayor. Why na withdraw, why na kunano pa. Kaya balaan mo sa mga local, gusto may surihan na yung mga kanabo mo. Nga ikaw subong, ako dason. Nga ako subong, ikaw dason. Pimuyong kadanay, no, namlaya. O dulo diretso. O sa nasyonal, ti may harap pa, may kwan pa, may ginatawag pa pagpanglipok. Pagpatalang. Taling isling ko abot sa nirokits. Kung diin mapadulong. Halin pa lang niya sa pagsugod sang file sang COC. Sa mga pumuloy natin Pilipino, kung nagasunod ikaw sa ginatawag nga papolitika sa ato sinipungsod sa pag-pipe lang sa COC. Pwede mo na ma-drawing niya sugod sa dire. Ang lab time to sa punta dito sa babaw. Di ko tiban niya sakto ged. Mga kaibigan po, tiba tayan tanay. Kaya why pa man ged na? Why pa sa official declaration ged? Why pa sa official nga pagpahayag? Pamanabalantayan sugod subong adlaw, tob-tob sa adlaw sang Lunes, mga kaibigan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, punto alas 5 na sa ngaga. This time ko ang ng mga balita. Report senaryo, sitwasyon sa palibot niya sa Bacolod sini sa Sabado sang Kagahon. Kamusta ato sini nga Sabado do aga pa kaina do nagtupa ang ulan. May pila ka porsyon sa ato sini nga probinsya dire sa Bacolod ya nga kagom sang mauluulanon nga kaagahon mga kaibigan. Sa bagay pag bulan sa Nobyembre, Disyembre mo nagbenesenaryo mo. May mga instansya gini tupa ang ulan mga kaibigan sa pag-abot sa hapon or sa kaagahon mga kaibigan. Kaya tinagadala niya sa mabulubugnaw nga temperatura. Subong ganito Nobyembre para kung adlaw guwa na sa haring araw. Bo serible init. Gabagang banggapon naton sininga init mo ina sa bulan sa Nobyembre, pasulod sa bulan sa Disyembre. Tis naton ini nga mga senaryo dugay tanon na eksperyensyan nga siling naton amo na epekto sa nga tawag nga
climate change mga kaibinan. No? Ito dito sa UK, subong last days ang ilatong climate summit. Pero wala sing konkreto nga mga nadihon nga mga programa para iya mapanubo ang aton sining temperatura sa kalibutan mga kaibinan. Kaya basta tikal na ni mga dalagko ni mga pungsuran kasi kung ipangimo ka sa mga tikang na mga dalagko, mga highly industrial country ay mamuto na sila mo. Mga kaibinan, ti baylo na tawag ta environment, baylo, ekonomiya, mga kaibinan, ti din mapili. Mag-abot ng tiyempo, ati kung pilion ta niyang ekonomiya, in due time ya, pag sila nga bag down natin, environment, tanan tadi ya apektado sa kalibutan, manggaranon kaman, pigado ka mga nasyon, maantos kita sa epekto sang climate change mga kaibigan. Okay na, si Bombo Lane, sa pekalinyari ng mga balita kag sitwasyon sa syudad sa Bacolod, sining kagahon po naton sa patrol si Bombo Liani Minardo. Bombo Liani, good morning! Come in! Yes, Bombo Dennis, maayong aga live kita diri subong sa downtown area, specifically Bombo Dennis dito sa diri sa may Old City Hall ayon Bombo Dennis, no, kung makita diri naton ang sitwasyon. So majutay pa lang diri ang mga establishments nga naga-inabre no, luwas na lang sa mga stante dire Bombo Dennis nga ara na yang daan mismo no, naga palarada di sila ako naga-display bala Bombo Dennis sa mga iskinita lang di ako sa mga higadigad ara na sila nakabukas na ini sila na nagapangabre na ni nagapanga-display na. So sa may parte diri Bombo Dennis no, sa may downtown area no, may nagabiyahe na din diri nga mga taxi nagaparking na may ara man na tricycle Bombo Dennis kay ti kapipila pa lang man ang mga jeep subo nga naganilabay-labay diri. So may makikita man kita diri nga mga iba nga kauturan naton nga naga-jogging, naga-walking, no, nagalagaw-lagaw diri Bombo Dennis. Ako naga-exercise akong aga Bombo Dennis. Kaya sa parte sa Ano sa likod mo may baral na ba ginaobra na da? Bombo Dennis? Sa likod mo blas na may baral kada sa imo nga likod. Anong may ginaobra na da nga porsyon sa likod mo? Yes, correct ka Bombo Dennis. Dire sa may parte no, sa may kilid lang gid mismo sinisang Old City Hall Bombo Dennis nga nang dalan no, ginaobra na diri Bombo Dennis kung sa diin no. Sa piyak nga parte sini natapos na. Bali, ang sa third lane naman ni Bombo Dennis, amo ini subong ang ila ini nga sugda naman Bombo Dennis. So, dalan, Bombo Lani, ara ka sa Luchuriaga Street. Yes, correct gid Bombo Dennis na. So, palibutan ta ni Bombo Dennis ang kamera para ma-checkar naton ini ang dalan nga ginaobra na bala Bombo Dennis no, kay sa diri ang naka-close man na diri Bombo Dennis no, ang piyak nga parte o kanabahin sinisang dalan. Bombo Lani, samtang ka palibot ka pa sa ibod ang kamera sa lingkod na dara nga portion ko na adlaw ga-traffic na dira no, kay duwa lang kalender ang pwede nga maagyan no, bangod perda nga side sakto na mo ginaobra sa boso kon mag-adlaw na Bombo Dennis no. Bombo Dennis amoged. Oo. So medyo ma-traffic na diri nga dalan. Kete ang sa diriya may mga barrier na manade Bombo Dennis no nga So ang sa diri nga parte may mga barrier na di ang first lane na Bombo Dennis bali ang maagyan lang subong ang second lane sini. So medyo hinahinay lang na di ang mga kauturan naton nga naga-molotor mga especially ang mga jeep Bombo Dennis kay lapos man ini ang home site nga jeep kaga alihis lagin mismo sa may parkingan sa tabok na Bombo Dennis no, pakadto dito sa may tabok nga dalan dito na sila naga-parking. So medyo hinay lang gid sila kay ginakayo pa diri ang dalan na Bombo Dennis no. Kaga Bombo Lani, dapat nga dira dasigon na obra kay pag-abot sa Disyembre holiday season downtown area na dira mo ti karon kon ang piyak nga lane di da magyan dira magginuktok pag ginadaton nga area Yes, sabagay na Bombo Dennis no. So siguro mga tan-awon naton Bombo Dennis mas mga first week or second week sinisang December
Base matapos naman ay kadasig naman di sa ilang pag-ubra sinisang dalan kay ti sa ari ganing sa first lane na di daw nagliligad lang manigani Bombodenes. So natapos Manila dayon. So ang sa second lane ni ginamat-amata naman nadbiskan kong adlaw ini sila gani Bombodenes nga ubra sini. So ginaubra gid sa gihapon nila. Malulipot man ng area, no? Do halin na sa may San Juan, no? Pagkadto diri sa may Araneta from halin sa Baybay pabukid ng area. So do lipot man di man tamagid kalaba dira nga area Bombolane. Bombolane. Alag kabay na base na kuan nag cut off niya sining linya, no? Kasi lingkod tinubo man na da, hindi man na malaba gid siguro may ba na kum na padasig, no? Para at least pag-abot na sa Disyembre, no? Magdinagsa tawo sa ato sila downtown, di man makululaan ko maglabay dira mga pampubliko o pribado naton nga masalakyan mo bulani. Bombodenes. Go ahead. Nang? Dito sa kabati, ili kabay danggid, no? Standby mo bulani, okay? Mo bulani? Yes, sa Bombodenes. Go ahead. Bombodenes na. So ang sa diri gid nga dalan sini so far by first week or second week guro kabay pa nga matapos na ini nila Bombodenes kay sa subong hectic na nadi o ko na grabe na nadi ang ka-traffic labi na gid nagapakadto sa Disyembre sini nga madamo na ang nagaginuha ako na may mga binakal-bakal na bala Bombodenes nga mga kauturan naton kay isa ko na ni mga lulutoon nila kay Bombodenes ako mga pangregalo nila sa madamo na ginadiya dapat Bombodenes kumatinguhaan lang first week or second week sinisang December nga matapos na nila so mas maayo gid ini Bombodenes no kay kung tanawon tabiskan adlaw sini ginabira-birahan man na din nila obra Bombodenes kagkadamo man na din sa mga workers o kana mga nagaulobra sinisang nga dalan diri Bombodenes no so sa subong nga Bombodenes ang mga jeep diri nga naganilabay so kala pagid lato-lato pagid ang mga pasahero nga nakuha nila na hindi pagid amo sina ka damo gid Bombodenes so ang sitwasyon subong diri sa syudad sang Bacolod no matawhay laman ini ang dalanon so medyo mabasa lang nga Bombodenes kaga daw ga kabugat pagid sa gihapon na Bombodenes sang kalangitan o kun na magulugal umon pagid sa gihapon no kabay lang hindi magid siya magatupa gid Bombodenes kay kagabi gani naggulpiada lang man ini ulan. So may mga bituon nakita Bombodenes ang subong na kabay pa mag-init naman kagina kay kabudlay magiho-giho Bombodenes kung nagasige inulan na kung mag-init ya So muna na at least ba siguro katapusan sa Nobyembre wa kiti pitsa 13 pa makita may 27 dias pa ang may 17 dias pa Bombolane para matapos ang obra. Kasi mong dasig naman ang obra sa una yung kung maghimok kaya dalan Bombolane, may curing period pang atawag na tagpila pa na isa ka bulan, 30 days ng ipatigahong gib na simento, hindi pa na malabayan sa humana, wala tawag nga curing period. Subong niya, dasig na kay ang subong niya sa magina obra nga dalan, may ginamix clan aslaya, nga dasig na niya magmala amater 1 week pwede na mamalabayan nga tag 3 days niya pwede na magamit ang dalan kaya kung downtown area ta hindi maginadarag ko ang sakyan ng gagi mga light vehicle lang da like sila mga taxi, private cars no mga jeepneys na to no so guro basi kung mangagawa sila nga bulan sa Nobyembre para pag pasok sa bulan sa Disyembre tawan dira nga dalan Bombolane. Correct agad Bombodenes na so malawig pa man tod ang ini ang span sang ilang tiyempo para tapuson ini Bombodenes kay 13 pa lang ito sa November 13 pa lang subong so may mga pila pa sila tuod ka days ini nga maamat-amatan ini o kon matapos ang dalan Bombodenes so ang isa pag diri ka problema diri sa mga downtown area no kay ining mga kurente bala Bombodenes although pang-stunting na nila do kanami pang husayon na Bombodenes kiti nagaginumon-gumon ng diri na so nagligad pahigtan-higtan lang ini nila so ang nami pag initan ni Bombodenes no nga ang mga poste ni ribala nga mga gabok na nga kadelikado ginikis Bombodenes nga hindi ta mapaktan masigulpi lang ni tumba no ang sa parte diri sa downtown area pasalamat kay wala na di ginalabyan sa mga dagko kag tag-as nga truck
Kay kadelikado ini di Bombo Dennis no. Kasami na di kung sa din pa dito sa may pera sa Bagaysano City sa nagliliga da Bombo Dennis sa may Atubang. Atubang gid mismo no nga ang kable sini may ara dala ini ang ano gani ang prime mover. Bombo Dennis no. Specifically ining prime mover may dala ini siya nga taas-taas nga box which is nagalulod ng kable sinisang kuryente. So ang natabo so pag ano niya Bombo Dennis ang paglabay niya nasabit ang box ni nga dala niya Container. sa kuryente. Yes, hindi man siya container van na Bombo Dennis kiti daw box. Ano lang siya Bombo Dennis? Loka plywood na mala iya to supply sang sa hospital. So sa paglabay niya Bombo Dennis, ining kable nga dako na sangit ni sa may box o kanda container van na lang nga Bombo Dennis. So amo to nga na pati poste ya Bombo Dennis nagabot kag ining gidating dugan gid bala sang street light. Sa mo nakabudlay dira Bombo Dennis nga dapat sikyaron gini sa mga tag-iyas sini sa mga electrical wirings ni bala Bombo Dennis, especially ining sa downtown area kahit adlaw-adlaw no adlaw ya Bombo Dennis madamo gid sa mga tao nga naga sayo o kung nagakinadto gid Bombo Dennis. Sige, ano pang so parte daw ko ano gamay pa man pasero kati subong sa bado ay man na trabaho sa mga pampubliko nga mga talatapan na to no ibang goronte mulo adlaw ni bugtaw kay tinga ma-relax pa na weekend subong prote sa mga aga pa nato niya nga mga joggers, walkers, bikers bombola na gina lakat ko last 3:30 ling ko sa sila ba may mga bikers na kuya na labayan sa dalan mo aga pa. Yes, dere man Bombo Dennis no sa pag-abot ginamon dere may nakita ko nagapan no gin mga pulo sila guro ka bikers Bombo Dennis mga lamharon pa for sure mga estudyante man ini kag may ari man nga naga-jogging kag naga-walking nga mga kauturan nato na Bombo Dennis pakadto didto sa may Bacolod City Public Plaza Bombo Dennis. So amo ni gani subong do ka laka gisang pangwaon sini nga aga sang pasahero sa mga jeepney drivers kay wala tuod sulod ining ari sa mga pribado nga mga olobrahan na Bombo Dennis o sa mga government employees ni so ang mga sa private ya amo ni alas 8 pa man ni ang kalabanan nga mga sulod nila Bombo Dennis so sa subong wala pa gid mayo kita diri makita nga mga pasahero o kon mga kauturan naton nga nagasakay sa jeep Bombo Dennis amo ganing mga tricycle diri ga panginawat man di o nagapanginyawat Bombo Dennis ang hulat-hulat man sa nga pasahero nga magapadulong kay kaiwat gid sa ilang panghaon sa subong adlaw o kun biskan sang nagiligad pa kung ikumparar naton Bombo Dennis ang wala pa ya pandemya do ka tao kay lang ini sang biyahe ay no magpila pa ka trip so sa subong ya Bombo Dennis sa mga drivers ni ka alang-alang gid sa ilang biyahe ay sini. Ang taxi to sa Tabok Dalanos Piaco do kay ginap na daga parking do gid nagsaka pasahero. Yes, correct Bombo Dennis. No, nag-ilang istorya na di kaya ginagani. So, sir, wala pa gid siya ka kuha pasahero sini Bombo Dennis kaya nagapamangkot pa ni siya kung masakay ang naganilabay dira or hindi. So, wala pa gid ini siya kakuha sa nga pasahero. Mayo lang, ibang di nga naga-tricycle driver yung nagabiyahe na naka second trip, first trip, second trip na sila Bombo Dennis. Pero sa taxi to sa Tabok na wala pa gid siya Bombo Dennis nakakuha pasahero. Sige lang maglo-adlaw guro basta kung may mga auto man kita nga panbla gadali sa ila sini nga tiyempo ti mo ngampang sa mga taxi driver nato. Ano mga balita na damong bulan eh? Yes, sa Bombo Dennis no. So ang Armed Forces of the Philippines ginwelcome nila ang bag-ong appointment nga Chief of sini Bombo Dennis na ang ilang commanding general ang ilang current commanding general ni ang bagong chief sang Philippine Army. So si Lieutenant General Andres C. Centino, no, ang 57th Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines, nga ginreplisan niya si General Jose Faustino Jr. nga nag-retired asang kagapon sini Friday, November 12, 2021, Bombo Dennis. So si Lieutenant General Centino, ang current subong commanding general sa Philippine Army nga miyembro sang Philippine Military Academy Maringal class of 1988 ini siya Bombo Dennis no. So dagoy ni siya nga gin-appoint nga Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines Bombo Dennis no nga sa diin ma-immense niya amini ang iyang nga mga
knowledge Bombo Dennis sa mga experience sa pagpanguna sa mga tropa o sa mga Philippine Army no Bombo Dennis kag sa magsuporta man sa kalinungan kag sa katawhayan sini kag sa pagprotekta sa mga katawhan na Bombo Dennis no kag sa mga kauturan naton batok sa mga various threats o sa mga pagapamahog Bombo Dennis. Bombo Dennis, yes. Dire sa parte sa 3rd Infantry Division na ginawelcomean ini nila ang bagong staff o kana Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines. So nagapanugyan si Captain Kim Apitong ang tagapamaba sini sang 3rd Infantry Division nga biskan sino pa man dira ang maibota nga Chief of Staff. So padayon lang sa gihapon ang ilang pag serbisyo sini sa mga pumuloy manasakupan sang 3rd Infantry Division na Bombo Dennis. So Bombo Dennis, may ara nga pahayag ang tagapamaba sa Philippine Army 3rd Infantry Division, si Captain Kim Apitong. With the new Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, alam naman po natin na kahit nagbago po yung ating commander ay patuloy pa rin po yung ating kampanya sa pagprotekta ng ating pong nasasakupan sa 3rd ID po dito sa Western Central Visayas. And I believe po ang ating pong bagong Chief of Staff ay katulad din po ng ating nag-retire na dating ating Chief of Staff. Alam po ipagpapatuloy niya yung mga adhikain at mandato ng Armed Forces of the Philippines. Kami po ay part ng Armed Forces of the Philippines at kung ano man po yung mandato sa amin bilang sundalo ay amin pong gagampanan. Kami po we are welcoming po ating bagong na Chief of Staff po ng Armed Forces of the Philippines, si General Centino. Yung ating pong dating Chief of Staff is more or less po ay from CGPA niya ay umabot din po ng taon. Sa pagiging Chief of Staff po ay nakita naman natin, nasi-search po natin yan. Halos nagkaroon din siya ng tamang oras at tamang panahon para po dun sa mga accomplishment niya. Kahit dun sa maikling panahon ng kanyang pagiging Chief of Staff ay maraming din po ang na-accomplish ng ating Armed Forces of the Philippines. Kung alam niyo po, itong nakaraan ay ating pong na-neutralize po yung isa po sa mga mataas na membro ng teroristang berdugong New People's Army na si Kaoris. At isa rin po yan sa mga accomplishment ng ating pong dating Chief of Staff. Hindi lang ng ating, kundi ng buong Armed Forces of the Philippines. Yes, Bombo Dennis, sa amo ato ang pahayag ni Captain Kim Apitong ang tagapamaba sinisang 3rd Infantry Division, Philippine Army. So, bago na gani Bombo Dennis, ang ilang Chief of Staff, kabay pa Bombo Dennis, so mas madamong pagin ini nga achievement ang maobra sa bahin sang AFP o na Philippine Army, Bombo Dennis. Okay, may manan. Bago nga ito sa buong commander sa Armed Forces, General si Centino, aton nga PNP Chief, bago man, General Carlos Badungan, sila nag-retiro kapon. So gabay pati, sining mga bago na mga lideres ng ato sining hukbong tagapamayapa. Ba mo na ako sa Tagalog. So una mo, hukbong tagapamayapa ng sa Philippine Army, mostly sa Armed Forces, magsiling ka Armed Forces, bilog na ni, 4 major services na ato sining Armed Forces, kag sa ato sining PNP, hoping may mas aggressive pagkaya na ato sining bago karon nga liderato sa Armed Forces, kag of course ato sining PNP, Bombo Lani. Yes, ako rekeda Bombo Dennis, kung sino man ini ang mga baguhan gira Bombo Dennis, so kita nga ara nga mga pumuluyo o kana katapo man na Bombo Dennis, nga diri naga-star sa nasyon sa Pilipinas sa Bombo Dennis, so kinanglan gina inila sa nga full support again Bombo Dennis, sa bahin sa mga operations ini nila. So padayon lang kita sa pag-cooperar sini sa parte sa mga uniform personnel Bombo Dennis, sa bahin sang AFP kag sa Philippine National Police kag sa iban pagin nga ahensya man na Bombo Dennis. Sige. Isa Bombo Dennis live kita diri subong sa downtown area. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio.
Bombo! Damo salamat, Bombo Liani Minardo. Balita, ang dulong ni Bombo Liani, siling kagahon na, especially sa may downtown area, yung going karon din ang road construction sa may dala niya sang Losoriaga, sa kilid nila sang Old City Hall na ton. Yan nato kung luad-laud at yung mga problema dira, nagapulupugok ang flows and traffic, kaya ang Piakale, no, ongoing pa ang construction na mga kebenan. Sa baranta lang si mga pagkayos yung dala nato. Gusto ginatungin sa mga ibinulan mga do kasako, no? Especially sa una sa may klase pa, way pa pandemya. Bako din itong managbukas ang klase do, ara man yang inubrahan na yung dalan. Kasi ko tayo abtan bukas klase, nagatugas ang nagatugas ang flows and traffic. Tisubong, may mga construction man kita, lapit kita sa holiday naman mga kaibigan. Dapat yung mga construction ta ka ngay sinihibot ang tanibla sa mga tsakto nga mga tiyempo. Like ko siya, magpangayo ta, ubra ta sa mga drainage naton. Kung di lapit na tikilula, dito tayo maubra. Kung during sa tikilinit, dapat tama patigayon sa aton sila nga mga pag-ubra, para yung pag-abot sa tiyempo nga na humugasa ang tawo. Ang aton nga mga dalang kung mag-inobra naton, hindi na makatag sa vlog sa aton sini nga mga kauturan. Mga kadamo man kalawig, dosik bulan sa tuig. Mga kaibigan, galing kat singko na ginatuon nila sa mga binulan, nga may okasyon kada man yung pabalbal sa nga trabaho. Kasi kati mo, nagakita, nagatugas ang efekto sa flow sa traffic na ton. Nagatugas ang efekto. Problema sa aton sining kauturan, sumente sila sining pag-travel. Liwaton tabla sistema ta, kung mataway gani, data balbal obra para pag dinegosyo sing tao at least ma-enjoy na ang benepisyo sang proyekto. Ay di na bala makahatag pa huol, kahit yung punto tanim obra ta dalan para makabenepisyo ta, manaming dalan, di kudol-kudol. Te obra ta sa tiyempo nga masako ng tanan, imbes nga matag ta sing serbisyo perwisyo pang natuga na ton. Damo, giniperimo sa baran naton sa mga pag-construct, sa mga proyekto sa gobyerno, ginahimo, kung dito malapit ang tiyempo, di naguso sa tao, draman, sugdan ang trabaho, no, kuy napadayaw-dayaw sa pumuluyo, pakita nga may proyekto, may trabaho, hindi ko ang proyekto dapat serbisyo ang hatag, hindi perwisyo. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligastak na alas 5 sa agan yung patutunan Bombo Reports First Edition. Magkapanambalik, makaliga naman pinaka-importante nga mga pahanumdom. Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Itarizay City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ini para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nagitpak sa magamit ko sa akon nga panimalay. Ginagawa lang ang kapigado ng bulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo, pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa. Radio Bombo. Balik na rin po palagin sa Palatuntunan Bombo Report sa first edition. Tiga-tiga, takbo kita sa aton sining cessation, pag-inspection natin sa Bombo Radio Lilo. Kaga mga kwan natin, mga cessation natin sa may Western Visayas. Binandi kita na yung kwan natin planning naghihingapos kami na oras sining ganyan patagayon nga pinag dudusik adlaw na nga pag sinapol sa mga kapungsuran na mga climate scientist sa bilog kalibutan ining COP26 Climate Summit dito sa Glasgow sa UK mga kaibigan kasi naton subong adlaw mo ning ngapusan nga adlaw sa pag sinapol mga nakikidamo man gapon sa mga nagalantaw specifically sa pila ka mga environmentalist sa kabilog kalibutan nga daw ay padulungan gapon ini mga pag sinaaning ginapatigayon nga pag sinapol tuhoy sa aton siniyang pagpangapin specifically sa aton siniyang climate klima sa kalibutan makailan po pinaka-latest mayroon sang draft agreement ang COP26 Climate Summit para sa pag sa mga kapungsaran nga tapuso ng paggamit sang coal and other fossil fuel mga kaibanan. Kaya titanaw ini paggamit sang coal bla kag pila pa ka mga fossil fuel na isa ini sa naga-contribute sa pag-init sa atong kalibutan kaya naga-emit ini siya sa aso, carbon nga nagasaka sa atong kawaan kamo na nagabuslot sa aton sining ozone layer. Ati buslot aton ozone layer ang init sa adlaw hindi na masala, direkta na nga nagasulod sa kalibutan. Amo na nagainit ang atong temperatura. Amo na may climate change mga kaibanan. So ining draft agreement sining COP26 Climate Summit tingnaton ang gapamangkot di karon pila iya ka mga environmentalist ni mga advocates bla nga matuman ina sa nga mga nasyon, especially sa mga dalagko nga mga kapungsuran, especially China, China mong grabe industriya sa China mo, kita mo sa mga factories nila ang mga mga energy producing plant nila dira, gatong sini coal, ining coal ni mong ginamina man ginamain man ni gani, mo na ginagatong sina dira ting aso sina sining ko grabe na. Tiyan kung untaton tani ang paggamit sa mga coal ayan, especially sa mga industrial country. Yan ay mag-usmo de ila sa ekonomiya, mga factory nila kung ano da,
di na maguntat. Sino yung gamito nila? Ti mag-production sila, nobo ila production nila, kundi balda ila sining ekonomiya. Sini ko muna ti pili tay ang ekonomiya sa kalibutan or ang klima sa kalibutan. Kasi rin ko mag-abot ang tsimpo nga matawag ta nga hindi na mabalik ang sadto pa. Bangod guba na lang ato siniya nga kwan nga environment sa kalibutan. Tisiling ko manggaranon ka mga nasyon, hindi ka makalikaw sa efekto sang climate change. Diba? Ang mga nasyon sa una nga way ginabaha, subong ginabaha na. Ang mga lugar sa Afrika, sa ito, yung deserto pa, subong ginabaha na. Diba? Muna epekto na sang climate change, makaitabuna na sang tubig gikan sa dagat. Madula na sila ya. Hindi mo na makita. Bangod sining epekto ya sa climate change mga kabina. So gabay pa ining pagtapos na pagtakop sa COP26 Climate Summit, makatag sang dako nga resolusyon, dako nga solusyon sa problema sa climate change sa kalibutan mga kaibigan. Itaya makalikaw, tanan ta apektado sa anuman nga resulta, efekto sa climate change. Diri iya sa kalibutan, mga kaibigan. Kaya may lang ko istar kasi iban nga planeta. Kay okay lang na. Bukod din ka sa kalibutan niya, apektado tanan sa climate change. Tamo, mag-heatwave to sa iban nga mga nasyon. Terrible kiinit. Iguon sila sang snow. Terrible man nga tugnaw. Sa iban nga mga lugar, iguon gani sing ulan. Baha dayon mga kaibigan. Katabo na ba sa Pilipinas, experiencehan na. During summertime, ang init sa ito gina-experience natin. During summertime, 50 years ago, hindi mo nakatama kainit. Nga daw kasingkang, nga daw kaputi, nga daw pananosop sa emotion niya nga panit, init. Ina-efekto na sing natawag nga climate change mga kaibigan. So hindi tayo kasalbar. Konserbaron ta aton ng ekonomiya sa kalibutan in exchange sa aton sining environment. Siling kong ita lang lugar mo nga estaran. Hindi ka lang mag-estar sa kalibutan kay halos sa bugos ng kalibutan makaangkon gid o mabatsagan gid ang efekto sang pagbago sang aton siniya nga klima. Anas la, sige takboy tanaya sa aton sining mga station diri sa Visayas. Bombo Doni, Bombo Ililo, good morning. Good morning, Bacolod. Yes, ari mga nagapanguna namon nga mga balita diri sa Sudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental as of kapon sa amon paglili sa amon diri Provincial Communique Office kag Bacolod City Communique Office wala pa gid iya sang may nagkasumiter sa ila siniya nga withdrawal sa ila sining COC or ini substitution diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Prote until pa man sa kwan, until pa man sa Lunes. Di ka konektar. Dalang gid konektar. Yabe. Bombo Doni. Bacolod daw Kalibo Goro to Bombo Bacolod ang nagasulod sa partner tada sa Kalibo Sanbay lang. Bombo Dennis. Bombo Doni. Go ahead, Bombo Bacolod. Yes, na? Okay na? Hindi mo monitor siya mo. Ikaw, Bombo Doni, Bombo Western Visayas, aring amon di ang mga mainit nga mga balita diri iya sa Negros kag Bacolod. So far until kahapon, sa amon diri pag-check sa amon sa Provincial Communique Office kag City Bacolod Communique Office, why passing may nakasumiter sa ila sining ginatawag nga withdrawal sa ila siniya nga kandidatura sa maabot iya nga May 9, 2022 election. Kag wala pa man sa may nakasubmit, ini substitution sa ila siniya nga mga kandidato sa naman nga mga partido. Prote ginabantayan pinamon kay base bala prote kun diya sa amon provincial level kag city level iya sa Bacolod. So far daw wala man kami may na monitor nga may ara sa mga matabo nga substitution kay especially sa amon diya nga probinsya. Why magiya sa mga dalagko gidyang mga kinentranay daw halos naman lang
na-arrange na kag naprasta na ang mga kandidato sa pila iya ka mga banwa kag syudad sa Negros kag diri man sa syudad sa Bacolod pati asin tubala no amal ko ina ni until mag-abot ang November 15 ko ti wala man politika ya mo everything is fluid pa amo na sinibla nga basta isa politika gani kuno kontra mo subong basi dason nga adlaw migo mo subong basi sa paabot sa eleksyon ya kontra mo na o ti subong adlaw bukas pa ba na ang amon nga mga community officers diri sa Bacolod kag probinsya sambal gani na sa ni Provincial Comelec Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria nga ti bukas sila subong kag subong man sa adlaw iya sa Lunes no open sa sinuman nga magpadulong sa ila mga community officers sa pag-file sa ila sini withdrawal or substitution bombo doni. Pila pa ginamon ka mga dugang nga mga balita lokal ang mga pulsa namon to sa may banwa sa hinubaan no baway pagin sa may matumod gusto ning mga kawatan hindi yan inside job ini nga nagsulod sa Rural Bank of Ilog Hinubaan branch ginransak ining bangko bombo done bombo Western Visayas 1.3 milyones pesos nga cash ang nataban sa mga kawatan. Yung problema ito kasi investigasyon sa pulis sa Hinubaan wala isang forcible entry bukas ang sliding window tapos kasulhay nang ginbuksan ang bolt nabalaan sa kawatan ang kombinasyon sa bolt kung sa din dito nabutang ining 1.3 million pesos cash. Sunod sa mga pulis, ginalili pa nila, no? Kaya ang tanan ko itong mga empleyado sa bangko, idalom sa finger printing, base bala, inside job, puti kumamo ni sistema, why possible entry, balaan sing kawatan ang number combination sa bolt, mapos na gintaban ang 1.3, teno pabing makita mo dire. Daw klaro na iya nga may inside job Puti, habak mo ang closed circuit camera ang CCTV na ginpatay, ang alarm system ginpatay, but sinuon knowledgeable diyang kawatan sa sistema sa loob ng bangko. Ay, nasapuan nila yung singaga sa mag-report ng bookkeeper sa sabit ng bangko, dito na nakitaan nga bukas na ang vault, wala na ang nasambit nga kwarta. Ang budget namon diri bombo done sa probinsya sa Negros Occidental proposed provincial budget for 2022 ang 5.9 billion pesos di nagpasalig namon diri nga bisik ang amon nga presiding officer sa Sangguniang Panlalawigan nga sa maabot nga Martes, Nobyembre 16 sa session day ila na aprobahan ipasa sa third and final budget sa Occidental sa masunod nga tuig 2022. So para mo na madalag ko ang mga mainit tamang nga mabalita diri sa Negros kag syudad sa Bacolod. Bombo Doni. Magiging salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. This time itsakta ang aton sining sister station ng Bombo Radio Kalibo kag standby lang sa Bombo Radio Rojas. Sakta ang Kalibo. Welcome ka good morning Kalibo. Good morning, Bombo Radio Western Visayas. Bombo ni ang mga nagapanguna man diri nga mga balita sa Kalibo, isla sang Boracay, kagabilog nga probinsya sa Aklan. Umpisa sa November 16. Kung sa diin hindi nagid kinanglan ang ginatawag negative RT-PCR test particular sa mga turista nga nagatabok nagakadto diri sa may isla sang Boracay. Ini ang nangin pronouncement ni Governor Jovel Miraflores kag ang ini nga desisyon bali ini ginkadesisyon na nila bangod tani nga sa naabot na sang Boracay ang ginatawag lang herd immunity kung sa diin halos damo na sang mga residente dito sa lugar sa Boracay kag halos tanan nga mga workers dapat kunahan na gid fully vaccinated na
ang mga 94% na sa mga tourism workers ang fully vaccinated sa amon nga may isla sa Boracay, bangon ini sa way untat kag dire-diretso nga vaccination rollout sang taga MHO or Municipal Health Office sang Banwa sang Malay. Kag yara man sa nagabot sa 94%, no? Ang nakabato na sang ilaman nga first dose sa general population, kag 70% man ang nakabaton sa ilaman nga second dose. Sa mga tourism workers naman, siyempre 94 naman sila vaccinated yun, 100%. O pila na lang, gamay-gamay na naman kuno, hululaton na naman to nga maka-receive sang ilang second dose para at least 100% na, no, sang mga tourism workers ang mabakunahan para if in case nga mga tubang sila to sa mga mangingin dinapit nga bisita, wa isang problema kay fully vaccinated ang aton nga turista, fully vaccinated man ang aton nga mga tourism workers. No, importante lang sa mga tourism or should I say tourista visitors, no, mga turista bala nga magatabok nila sa Boracay, importante lang fully vaccinated sila, no, para hindi na required ang RT-PCR test. Siyempre, ipakita lang na yun ang kanto, ang vaccination certificate halin sa taga-DICT o sa mo nga website. Pero kung wala gid, vaccination card, no, nga halin sa LGU, basta may ara nga naka-plastar nga QR code. Kag sa mundugang pagid nga mga balita, update ko na lang sa kwanto, natabo bilang stabbing incident dito sa may Ati Village, Barangay Bulwang Numancia. Kung sa diin, ginpasakaan na sang kasong parasite ang mister, no, nga si Andres Suarez, 39 anyos, residente sang barangay Angari Dueñas, Iloilo. Ini matapos nga nabunan niya gid ang iyang misis nga 37 anyos nga si Lovely Suarez, samtang naga-ulo inuman sila to kay kung mabalikan ato ng istorya, ang ini nga misis nga si Lovely Suarez upod ang iyang mister kag ang tiyo nila, no, nagainom-inom to sa panimalay sang ilang tiyo dito sa Ati Village, Barangay Bulwang Numancia. Sa impluwensya sang makahulubog nga limnon ng joke-joke ning misis, no, based man sa police nato sa investigation nila nga may ara ko nga kabit. Siling ito sa iya nga mister. Siyempre, nasakitan man ang mister. Nakuha siya to sang matalong hinangiban, kutsilyo, kagin tutok sa liog sang iya nga misis. Based man to sa mister, daw hangal-hangal man kung tanang iya, pero gulpiada nga nagkugbot si misis, amo to nga nagdulot ang siyaw o ang muna nga matalong hinangiban sa iya nga liog. Kag nakangkon sang grabe ito nga last stroke, pero gindala sa ospital man galing dead on arrival. So muna, no, pagkapailan sang kasong parasite, based man to sa information in plus katong kagapon ni Police Staff Sergeant Felizardo Navarro Jr., investigador sang Numancia PNP. Amo lang ni mananguna namon yung mga balita diri sa Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Itsakta naman ng Bombo Radio Rojas, Bombo Rita, welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Donny. Kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri man talalupang during mga balita sa bugos nga syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Ang amon diri nga COMELEC, no, ang provincial supervisor officer namon nga si Attorney Will Arsenio nagpahayag nga ti so far kahapon petsa 12 may ari kami diri sa Capiz nga isa ka nag-withdraw, no, kag without substitution kag isa man ka nag-withdraw with substitution. Ina siya amo ang nagapapili, no, or magapapili kun tani sa pagkasangguniang bayan member dira sa may bahin, no, sa Dumalaga kung sa diin gani, no, ayara ini siya sa idalom sa partido nga PROMD, no, kung sa diin gani si Edwin Delmo, no, amo ni siya ang nag-withdraw na siya sa iya siniyang kandidatura
ining si Edwin Delmo, no, sa pagka-board member ni siya under PROMD nga partido. Why ni siya sang substitution? Samtang ang sa may bahay naman niya sang dumalag, no, nga SB papapili kung tali sa pagka-SB member nga naga-withdraw, amoya si Salcedo, no, Johnny Salcedo, kaginbusdan ni siya sang iya sinigani nga bata nga si Ramona May Salcedo. Kaga so far wala pa man sa mga nag-withdraw diri sa amon sini nga probinsya sang Capiz. Sa dugang namon diri nga balita, ining nagluntad nga tensyon Bombo Radio Western Visayas kahapon nga adlaw didto sa may bahin sa Banwas sang Sigma. Kay man natabo may ara sang releasing, no, sining financial assistance bala nga tag 3,000 pesos nagikan sa talatapan ni Senator Christopher Bongo. Pinaagi sa DSWD Region 6. Ang natabo kay man nagpadulong sa among releasing ang kampo, no, ni Second District Congressman Fredoniel Otto Castro. Syempre, Second District inang Sigma mo kag kaupod na gani ni Kong Otto Castro ang iyang mga kaalyado. Kag sampatapos na sila sa paghambal sang speech nila, nag-abot ang kampo ni LMP President kag Mambusaw Mayor Leo Digario Jun Labao Jr. Kaupod man ni Mayor Labao ang iya mga kalyado, si Governor Contreras, no, kag iban pa, no, nga mga magapadalagan sa pagka board member sa Second District. Yan natabo, no, pag-aboto nila, pagkita sang MC nga nag-abot ang gobernador, gin-acknowledge ang pag-abot, no, ni Governor Contreras. Kag waay nalawag, no, waay gin-acknowledge inya sandig sa interview kay Mayor Christopher Andaya sa Banwas sang Sigma. Kay man waay sunod diri gin-acknowledge ang pag-abot man niya sang League of the Municipalities President nga si Mambusaw Mayor Leo Digario Jun Labao Jr. After sa to, ay do posible naglain ang buot siya ni Mayor Labao, nagsinggit siya sang magpuli na kamuto. Or maghalin na kamudi, something nga ginapalakat na sila or ginapapuli na sila, kay man sila naman gani ang mabulos. So mo adto, nga do naglain man tong buot sang piyang kampo, nga do kakalain sang batasan, naghambal ni si Mr. Dantes Labuanman, no, sa Sigma, nga do kalain man sang pamatasan naging pakita ni Mayor Labao. Demo to ginkadtuan, ginpalapitan ni Kong Otto si Mayor Labao kag didto nagkomprontahanay ang duha. Gintambagan ini sila, kita naton sa aton nga video, gintambagan ini sila Bombo Radio Western Visayas sang nakita sang kadamaan nga ginkaptan ni Congressman Otto Castro ang bangko, samtang gani gakomprontahanay sila ni Mayor Labao. Ay pagdumdum to sa mga tao kasi ilampos niya ni mutaw nga gintambagan sila nga duha kagin paseparar sila nga duha. Amo to luging kulbaan na ang mga resipyente kay man ginatos ini mo ining mga nagalantaw sa ilam nga magabaton kun tani sang amo nga ayuda. Kayon man nga sila mapakalma ang both parties kag naglakat na lang to ang kampo man ni Kong Otto Castro kay man tapos na sila kagin padayon ang releasing. So far, amo ring madalagkuang mabalita diri sa among syudad sa probinsya sang Capiz, Baligsimo, Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Araw-araw pa na iya sa inyo dira sa Capiz, sadya-sadya lang ni lampusanay na iya sang bangko dira sa inyo haw. Bantayan nyo dira kay basi bala kaga mapatian kamo, makita kamo dira sa mga otoridad na kaga ibutang sa election hotspot area ang probinsya nyo. Sa amo naman ng mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, sa update namon diri sa withdrawal and substitution sa mga kandidato, kahapon nag-withdraw ining si Engineer Mike Sin nga nagapapili bilang city councilor sa syudad sang Iloilo under sa partido nga People's Reform Party o na PRP. Pero why sa may nag-substitute sini sa iya, nag-withdraw lang gid. Ang rason ni Engineer Sin nga man nga nag-withdraw siya, hindi ko gusto sa niya sini nga pamilya nga magsulod pa siya sa politika. Sa duga namon diri nga mga balita, nagapanimaho subong sang malangsa nga isda kag daw kalukalubihon ang investigasyon sa amon diri nga mga otoridad sa Claire Jergos murder case. Ini man matapos nga natukiban
nga ulihin na kag nahibuloan sang taga Special Investigation Team nga ang na-secure nila nga CCTV footages dito sa may barangay Inangayan, Santa Barbara sa dinasapuan ng bangkay ni Claire Jergos kulang sang duwagid ka adlaw ang ila sining record ang mga critical nga adlaw sa October 26 and 27. October 26 na sa puan nga daan sa hapon ang bangkay sining ni Claire Jergos ti missing ini nga mga petsa kag missing ang mga footages sa sining nga mga petsa dito sa na-secure nga CCTV footages sa amon sining nga mga kapulisan. October 28 pa nila nakuha or na-secure ini nga mga footages pero November 9 na nila submit sa Regional Anti-Cybercrime Unit for forensic examination kagati amo pa na nabalaan nga may kulang galito nga mga entries sa sining nga mga CCTV footage amo to ang sa October 26 kag sang October 27 ang patahag diri sang punong barangay sa barangay Inangayan kay Manila to nga mga CCTV cameras ang gikuhaan sa footage siling sang kapitan diri automatic abi na kuno yang nga nagaka-delete mo ang mga footages kung dugay na kung malabutan na 14 tubto ba 15 kadlaw ang footage automatic kung nagkaka-delete pero nagkatingalahan namon diri na-delete ang October 26 and 27 nga footage. Ang footage ng October 25 kag October 28 intact ya. Kag nagaduda kami nga man amo sinakalawig nga buro-buro gin tinabal sa mga kapulisan sa may banwas ng Santa Barbara kag sa Special Investigation Team sa Iloilo Police Provincial Office ining CCTV footages antes nila gin submit sa Tagarako. Sa iban pagid namon diri nga mga balita isa diri ka akusado sa 3 counts of rape ang nadakpan sa mga otoridad sa may banwas ang pututan kaso niya sini kay may ginpuyo-puyo siya nga minor de edad nga babayi ti ang ginikanan sa minor de edad nagreklamo kag ginkasuhan ining nasambitan niya karon nga akusado ti presyo sa karon way pas ang piyansa. 52 minutos ang oras sa takna ng alas 5 sa aton sining mga sister stations sa nga Langgid Sempo ko hindi ko na hidra pagibalik sa inyo. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Karibo. Salamat man, Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligas na alas 5 sa aga. Lahat ang panahon din pagpalagad sa iyo, patuntunan Bombo Report First Edition. Tambay na sa mga balita nga natipon sang Bombo Radio Bacolod. Inyolagad, Bombo Dennis Rubica, pras pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
tubig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang Tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod at daw sa Sabado, Nobyembre 13, 2021. Kagkaroon sa tunang mga pangulong dinalaan sa top story of the day. Davao City Mayor Sara Duterte naghinyo sa mga supporters nga di magdipon sa Guazang Comelec samtang nagaulat sa iya plano sa national position. Sa mga nagapangulo nga balita lokal, Zara Ran Negros nagahulat man sa ang plano ni Davao City Mayor Sara Duterte matapos magsumpa sa lakas sa CMD. Organizers ang Saran Sararan Negros nagapati nga magapatalagan si Mayor Duterte bilang presidente. Comelec nagkumpirmar nga wala sang aspirant sa Negros Occidental nga nag-file sang withdrawal as ukon substitution. Proposed budget sa Negros Occidental para sa masunod nga tuig, target nga ipasar sa Martes. Land Transportation Office nagpatagangot sa periodic medical examination sa mga nakakuha sang driver's license. Samtang sa mga nagapangulo nga balita national, lakas CMD duyag nga magpadalagan si Mayor Sara Duterte bilang presidente. Nagalutaw nga term sharing nila sa presidential daughter, ginbasura ni anay Senador Bongbong Marcos. Senador Manny Pacquiao nagathag nga unexpected ang pagsapol nila ni Presidente Rodrigo Duterte sa Malacanang. Presidential spokesperson Harry Roque napaslawan nga makasulod sa International Law Commission, nakakuha man sang pinakajutay nga numero sa boto. Balita international, pila ka mga isyu sangot sa climate change wala pa gihapon na resolve bisan manugtapos na ang COP26 conference. Pag sinapol, mahimo nga ma-extend. Balita sa negosyo, Department of Agriculture nagpaandang batok sa pagbakal ng smuggled vegetables nagikan sa China. Balita sa inampang samahang weightlifting ng Pilipinas kampante nga hindi pagdulaon ang weightlifting sa 2022 Olympics sa Paris. Sa balita sa entertainment, Pinay candidate nga si Samantha Panlilio. Target nga makakuha ang 11 nga Miss Grand International Crowns ng Pilipinas. Kag sa balita nga espesyal, Australian gardener nakakuha sang world record sa pagpabunga sang isa ka puno sang 5 ka prutas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos nang nakaligad sa takna ng Saga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din man kabunga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radio kag subuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fan page kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Coelho sa tanang top story of the day. Ginhinyo ni Davao City Mayor Sara Duterte kahapon ang mga supporters ni nga hindi magtipon sa sang Commission on Elections sa Comelec Main Office sa Manila sa tunga sa spekulasyon nga magapadalagan nini para sa National Post sa May 2022 elections. Sa Facebook post, ginpahayag sa anak ni Duterte nga hindi siniluyag nga ang iyang mga supporters kasubong man ng mga miyembro ng media ang magbalatian bisan ginadayaw sila ang ilang mga kaisog kag dedikasyon. Santo sa post ni Mayor Sara sa tanan nga iyang mga taga-suporta kalakip na mga miyembro ng media, ginahinyo niya ini nga kuntani hindi ang mga ini mag-camp out sa sang Comelec. Ginahinyo man siniya mga yara sa probinsya nga hindi na magbiyahe padulong sa Manila bangod yara lang ini sa Davao City bangod sa nagasunod-sunod nga pag-ulan kag pagbaha. Nagpasalig man ini nga mahatag sang update
update sa publiko paagi sa pahayag, litrato kag videos. Ginhimo sini ang pag-apilar matapos nga mag-withdraw ini sa iyang kandidatura nga magapadalagan para sa Davao City Mayor. Nag-resign nagikan sa iya regional party hugpong ng pagbabago kag nag-upod sa lakas Christian Muslim Democrats sa political party niya na Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Ginpahayag nila Castiliana Mayor Myla Nicor mangilimutan nga ang gintukod nga Ran Sararan Negros ang nag-umpisa sa paghugpong sa mga volunteers. Sunod rin ang grupo ang opisyal nga nag-organisa sang Enero tuig 2021 apang patag sining nga quarter 2020 pa lamang nga okon pa lang ila na ini nga nadiskusyonan. Ang makabahin sa Ran Sararan Negros sa mga nagtipon nga volunteers nga nagapabutyag sang palares nga commitment kag panulok sa national election. Suno kay mangilimutan. Kaupo diri ang mga anay kabahin man sa partido ni former President Gloria Macapagal Arroyo kasubong man ang mga abyan sini nga mga volunteers. Nag-pledge man ang mga inisang voluntaryo commitment kag intensyon nga itulod nga mangin presidente sang Pilipinas si Davao City Mayor Sara Duterte. Paatag sini nga magluwas sa ila Nanday Mueces Padilla Mayor Ella Garcia Yulo kag Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr. Lunsay mga sibilyanan katapos sa mga mag-umpisa ang grupo kag sa pagdugang sang katapo nagupod naman indiri ang iban nga mga alkalde sa probinsya sang Negros Occidental. Gindumduman sini nga dako man ang nabulig sang gintukod nga oplan mulay sang 2019 elections sang ginambush sa Sunday Mayor Yulo kag nag-apresyar o kon na-apresyar gid sang mga ini ang bulig ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa sang alkalde nga naghugpong naman sa Ran Sararan ang iban pa nga mga grupo gintukod man sa pagsuporta sa presidential daughter sa pagpapili sa pinakamataas nga posisyon. Nagapati si Mayor mangilimutan nga masobra linibo na ang katapos ang grupo sa probinsya kasubong man sa syudad sang Bacolod. Ang organisasyon daw na-organize kid namon alam sa January last quarter of 2020 naka-istorya na kami. So then naglibot kami sa Negros na mangkot-mangkot man sa kung sino gusto mag-support kay Sara, involving lang gid mga civilian until nga nag-invite kami sa mga mayors na gusto nila mag-support kay Sara Duterte. Sila Castiliana Mayor Myla Nicor mangilimutan isa sa nag-organisa sang Ran Sararan Negros. Sa personal nga assessment nila Castiliana Mayor Myla Nicor mangilimutan, isa sa mga nag-organisar sang Ran Sararan Negros nga si Davao City Mayor Sara Duterte magapapili bilang presidente sa Pilipinas sa palabuton nga 2022 elections. Inibangol presidente ang amay siniya, samtang mas gamay naman ang mangin papel kon hindi ang magapapili bilang presidente. Patag ni mangilimutan nga may ikasarang si Mayor Sara sa pagpungko sa highest position kung basihan ang performance bilang alkalde sa Davao City. Suno sa alkalde, madamo ang nagasuporta kag nagaduso sa kandidatura ni Mayor Sara. Inibangod nga sa pagbuslan sini ang amay kundi bangod sa ini ang makasarang bilang bago nga tagapamuno. Patag sini nga makapila naman ini nga magbalik-balik sa syudad sa Davao. Kag nakita ni mangilimutan nga malinong kag mataway ang ginapamunuan ni Mayor Sara. Dugang pa sa kasarang sini sa pagpamuno, isa man sa rason kung nga aluyag sini nga mangin presidente ang presidential daughter. Bangod nakita sining personalidad ni Mayor Sara nga wala sang ginatrasan. Sunod riya, hindi self-entitled si Mayor Sara apisar nga presidente ang amay siniya. Ginalantaw sa mga ini ang mahimo nga matapok kung mapatuman nga mga programa